Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari na, top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Nagapadayon ang signature campaign sa Negros Occidental para sa charter change. Napulo ka hektaryas ang campus ang tubo sa Isabela, nasunog. Bangkay sa lalaki nga missing sa suba sa Mursa, nakita na. Mga driver ug operators sa traditional jeepney nag-noise barrage sa Gwa sa Bacolod City Government Center. Kag sa Good Vibes, tree planting site sang una, tree park na karon. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga drivers kag operators sa idalom sang Kabakod Negros kag Piston Manibela ang nagpatigayon sang noise barrage kag aksyon protesta sa Gwa sa Bacolod City Government Center. Panawagan nila nga sa gihapon ma-extend ang ila prangkisa pagkatapos ang Enero 31. May report si Romeo Subaldo. Nagbusina sa sulod sa pila ka minutos ang mga tradisyonal nga mga depasay nga mga salakyan sa atubang sa Bacolod City Government Center kainasang aga. Inang ilang pamaagi para mabatian sa gobyerno nasyonal ang ilang panawagan nga hindi pag-i-phase out ang traditional jeepney sa mga dalanon. Luyag nila nga matagaan liwat sa prangkisa sa pihak sang Jeepney Modernization Program sang gobyerno. Sulod sa Secretary General sang Kilusang Mayo 1 nga si Noli Rosales, ini kadungan man sang ginapatigayon nga hearing sa Kongreso angot sa pagdula sa mga traditional jeepney sa dalanon. Hindi dito sa Congress. So amo ni nga sa punta namon nya para ipanawagan mismo kay BBM nga dapat suportahan isibning aton mga jeepney, traditional jeepney. Hindi iya isulong ang chat-chat. Isa sa mga nag-upod sa aksyon protesta ang 55 anyos nga si Cesar Arceo. 35 na siya katuig nga nagadalasang depasay nga salakyan. Hindi masaluyag magpa-consolidate sa LTFRB kay man tuman kuno kamadubo sang adlawan nga 450 pesos nga ginabayad sa mga driver sa modernized jeepney. Tuman ini kuno kamadubo sa ginaganar nila sa subong. Dugangan pa sang kamahal sa mga balaklon. Hindi ko. Ngaman. Pagato sir kayo adlaw da. Ha? Hindi mo nagyapa ka buhay sa pamilya mo. Pila ang inadlaw daw? 350? 450 ang adlaw? Oo. Hindi na makabuhi sa inyo. Hindi makabuhay na. May kabataan na ng pasimila. Kano kabuhay na? Pila ko pila gina mapuli Ang mo. mapuli namin ko mga parehas. Isa may 2,000. Isa may 1,500. Libo man, libo man. Libo ang mo niya. Minusan ng gasolina. At Buhay na todo. na yan. Buhay na na po. Halin sa December 31 nga deadline sa pagpa-consolidate, ginidug ini sang LTFRB sa January 31. Pero luyag sa sini nga mga driver ug operators nga ibalik ang 5 nila katuig nga prangkisa. Sa number 9, mga tricycle driver kag tricycad ginahaylo sang syudad nga mangin tagahakot sang basura sa mga kabaranggayan. May mga purok sa kabaranggayan kag bisan pamalay sa mga subdivision nga hindi masulod sa mga truck sang private garbage collectors sang syudad. Ganituyo sang Department of Public Services nga hayluhon ang mga nagabiyahe sang tricycle kag tricycad nga among magakolekta sang basura sa mga areas nga hindi malabot sang IPM. Sunod kay DPS OIC Maria Fetres Puentes sa baylo nga magbaton sang suhol sa mga nagapahaboy sang basura, ang syudad among magabayad sa ila agud lang mapasiguro nga sa mga garbage bin mahaboy ang mga basura sa baylo nga sa mga bakante nga kampo ukon sa mga basurahan sang iban. Samtang ginatingwa naman sang syudad nga mahingagaw ang bidding process para sa kontrata sa magaserbe nga garbage collector antes pa man magtakop ang serbisyo sang IPM sa katapusan sang Enero. So, ang aming plano is make it i-formalize na ng ilang pag-operate. Na they are recognized by the subdivisions or the association, nga sila na ang makalibot. And not only that, formalize sila, nga sila lang, for example, ang allowed na magbakalda sa mga recyclable materials para sa safety and security man sa mga subdivision homeowners.
So isa na sa mga plans ng among office sa Bentro, integrating this informal sector. Sa number 8, provincial veterinarian na nagapahanumdum sa mga mangunguma nga handaan ng El Nino phenomenon kag hatagan sa nagakaigo nga pagtatap ang mga kasapatan. Sunod kay Dr. Placida Lemana, ipasiguro dapat nga ang mga ginakuro nga sapat dapat ang ila na housing ang well-ventilated. Ang mga ginasagod nga kasapatan ibutang sa mayara sang masilungan. Kung ini ang mga nagahalab, mas maayo nga sa mas temprano, mahandaan o kung ma-preserve sang ila nga mga kalanon. Ipasiguro man nga dapat may nagakaigo nga tubig nga mainom kag ini ang dapat matinlo man. Mas maproteksyonan ang kasapatan gikan sa masakit dala sa mainit nga panahon kung nakabakuna suno kay Lemana. Hindi man malikawan nga ang El Nino makaapekto sa ikaayong lawas sa mga kasapatan, kasubong sang pagniwang sini. Sa mga manok ehemplo, kung ini ang nagapangitlog, ang production o kung ang kadamuon, nga sang ginaitlog, pwede nga maapektuhan. Last year pa lang, inform na ni ang mga farmers kung ano ilang himuon, no? Kung naka-cage, siyempre, ang housing well ventilated, enough water supply sa ano. Kung rains naman, so siyempre hindi dapat nga painitan maayo, no? So prepared sila sa mga grasses kung ruminant animals. Kung mga batay ruminant agakaon sa mga hilamon. Okay? So as much as possible, mag-reserva na sila sa pagkaon. Sa number 7, ang regular nga empleyado nga magpositibo sa confirmatory drug testing ang ipaidalom sa administrative proceedings. Inisunod kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nelias Jr. nga nagsiling man nga sarang makontest sa natungdan nga empleyado ang resulta sang confirmatory test, pero ini sa gasto na sang empleyado. Sandig sa provision sang drug-free workplace, may confidentiality ang kasubo kaso. 27 nagpositibo sa drug test sa mga empleyado sang Negros Occidental. Kag ang mga JO, casual kag contract of service, ang wala na marinu sa 2024. Wala naging patpat kung pila sa 27 ang mga regular nga empleyado. May due process ang tagsa-tagsa suno kay Nelias, kag bukas nga madepensahan nila ang ila kaugalingon. Depende sa dalagan sa resulta sang proceedings, sarang man nga makakas sa serbisyo ang isa ka regular nga empleyado. So accountable to the public, we can't have employees who are, drug users being paid taxpayers' money and they're performing, functions which is vital. So maka-expect na one of these days matingala na lang tayo employee na dismiss or something. Or lawig pa na yung process. Basta regular, ma'am, we will undergo due process also. So dapat mayara gina siya administrative proceedings for that. Sa number 6, lalaki nga naanod sa suba samtang nagapaligo sa banwa sang Murcia ang nakit-an na. Nakit-an sa Bago River sa bahin sang barangay San Miguel, Banwa sang Murcia ang isa ka lalaki nga unang report na lumos kag nadula sang Domingo nga adlaw samtang nagapaligo sa suba. Sa pictures nga kuha sang Mountain Tigers Rescue Bacolod, makita nga adlaw kag gabi ang pangit-anay sa bangkay. Ginkilala ang biktima nga si Ryan Nacion, 25 anyos kag residente sang Kabugwason, Barangay Mansilingan, siyudad sang Bacolod. Sa investigasyon sa Murcia PNP, ang napatay kag ang iya mga abyan ang nagpaligo sa Twin River sa amuman nga banwa apang naanod bangod sa mabaskog nga daludo sang tubig. Gilayon nga nagpatigayon sang search and rescue operation ang katapos sang DRRMO sa nagkalain-laing nga mga LGU kag volunteer groups tubtub nga nakit-an ang bangkay sang biktima. Sa number 5, mga sidewalk vendors kag pila ka mga persona nga nagatener sa palibot sang Bacolod Public Plaza ginapaaksyonan sang konsehal sa Poso. Nahawas ng mga baligyan sang ukay-ukay sa palibot sang Bacolod Public Plaza, pero nagbulos naman ang pila ka mga sidewalk vendors. Ang mga waiting shed nagserbi man nga tululugan.
Gani nagapanawagan karon si Councilor Celia Flor, pamuno sa Committee on Markets and Slaughterhouse sa katapos ang Public Order and Safety Office nga ipasiguro nga hindi pagtiniran sa mga vendors ang plaza kag himuon ini nga palahuwayan. Plano man sang syudad nga hindi na pagpabalikon sa plaza ang mga ukay-ukay kag mapangitaan na sila sang sarang nila nga masayluhan. Di amo na ang may kuan na gid si mayor nga hindi na gid ta magpabaligya dira. Pero ning ambulan, are they allowed to matulog dira sa bala? Ano? Of course na. Hindi, why po na i-check. So dapat it has to be enforced. Enforcement na iya. Hindi na sila daya allowed nga magtulog. Bending lang gid na iya. So dapat hakwa. May oras na kailangan sila dira. baligya. Yes. May poso kita, dapat they should enforce. Sa number 4, mga illegal settler families nga nasunugan sa sulod sang compound sang Home for the Blind ang pangitaan sang relocation site. 8 sa 20 ka mga pamilya nga nawad-an sang pulian sa nagluntad ang sunog sa Home for the Blind sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City ang mga bulag nga wala malawig naman nga nagaistar sa sulod sang compound. Ginatun-an sa Department of Social Services and Development nga matukuran sila sa panibago nga ilistaran sa sulod sang compound. Suno kay DSSD OIC Alma Gustilo, hindi man malipod nga kadamaan sa ila mga kabataan nga may kaugalingon na nga pamilya ang nagailistar sa sulod sang compound upod sa iban pa nga mga ginakabing illegal settler families. Sila man ang ginaplanuhan sa DSSD nga mapangitaan sang relocation site nga masayluhan ilabi na nga nagagutok na ang mga pamalay sa sulod sang compound nga para lang kuntani sa mga persons with disability. May 56 ka mga bulag upod sa ilang nga pamilya ang ginatagaan sang food subsidy sang syudad sa compound. May pila na ka mga pamilya nga nagaistar diri ang naghinyo sang bulig sang DSSD para makaangkon sang kaugalingon nga ilistaran. So more of them sa 20s na laban is hindi na sila mahugulan. ISF, makonsider sila. ISF. Illegal settler. Illegal settlers. Government property na. A Home for the Blind is a government property. Dito date na siya sa way back sa mga Jaime family. So, kung maganda sila, we will be making mansang programs para nagid lang Home for the Blind. Intended for the blind. Sa number 3, na pulo ka hektarya sang kampo sang tubo ang nasunog sa Banwa sang Isabela. Nasunog ang kampo nga nagasakop sa 3 ka mga barangay sa Banwa sang Isabela. Sunog kay Senior Fire Officer 1 Brian Rusya sang Bureau of Fire Protection sa Isabela. Nagsugod ang kalayo mga alas 5:08 sang hapon sa Hacienda Constancia sa Barangay 5 kag madasig nga naglapta bangod sang mabaskong nga dapya sang hangin. Ginlamon man sang kalayo ang mga kampo nga nagasakop sang Barangay 6 kag 7. Suno kay Rusya, una nga nakontrol ang kalayo nga malapit sa mga pamalay. May malapit 50 ka mga balay nga malapit sa nagakasunog nga mga kampo sa Barangay 5 kag ang mga pumuluyo diri ang nagpost sa social media nga nagapangayo sang tabang. Ginapanagiyahan ng Paul Monfort kag Jack Nava ang nasunog nga mga kampo. Nagpangayo man sang bulig ang BFP Isabela sa mga kaingod nga fire stations, mangin ang BFP Bacolod ang nagpadalaman sang 4 ka mga fire trucks. Sa karon, nagapadayon pa ang investigasyon sa kung anong ginhalinan sang kalayo. Sa number 2, government offices sa Daan nga City Hall ang isaylo sa temporaryo nga opisina samtang ginakaayo ang Old City Hall. May report si Nico Delfin. Sa madason nga simana, sugura na ang bidding para sa pag-rehabilitate sang Daan nga City Hall sa Dalan Losuriaga sa Bacolod. May 223 million pesos ang pondo para sa renovation sang 4-story building nga may basement nga magaserbe parking area. Plano sang City Engineer's Office nga kung masugura na ang pagkaayos ang Daan nga City Hall, isaylo ang mga government offices sa igatukod nga office building sa kilid sang Mambulo Creek nga nasakpan sang Barangay 8 kag 2.
Suno kay City Engineers Office OIC Engineer Loben Ceballos, magahinyo sila sang bulig sa City Legal Office kag Bacolod Housing Authority para sa clearing operation sa lugar antes ang construction sang office buildings. May mga kahoy. Informal settlers ang na-remove ng iban. If you go there, may na-clear na, then may ara pa iban. Saan suguran ang fencing sa palibot? May ara actually ang barangay 8 nga initial, but siguro we will start gid anay sa removal, nga complete removal of the structures. Sang nagligad lang man nga tuig sang ginpatuman sang City Legal Office Enforcement Unit ang demolition sa kilid sang Mambulo Creek. Malapit man sa 2 ka hektarya ang propiedad sang syudad kundiin sarang masayluhan sa Bacolod Traffic Authority Office, Nutrition Office, DRRMO, Police Station kag Comelec Office. Ano siyang gin-propose namon kay mas accessible siya. Ang aton to vacant lot sa unhan layo kayo and then secluded pa. This one damo siya access dison sa outer roads dire. So pagwa mo di San Juan na nimo. And then pagwa mo di SM na. Sa amuman nga lugar, plano sang syudad nga magtukod sang on-site housing project para sa mga illegal settler families sa reclamation area. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. May pila na ka mga pribado nga grupo sa siyudad sang Cadiz nga nagpatuman sang signature campaign para sa charter change paagi sa People's Initiative. Pila ka mga lokal nga opisyales ang pabor diri. Ginsiling ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga sang nagligad pa nga simana. May pila ka mga association ang nagsugod sa pagtipon sang perma para sa charter change paagi sa People's Initiative. May isa ka grupo nga nagpakig-angot sa iya bahin diri. Suno kay Escalante, kasunod sa among lihok, siyang nagpakig-angot kay 3rd District Congressman Alfredo Marañon III kag ining naghatag sang go signal. Suno kay Escalante, siyang konporme kag sa bahay ni Marañon, suno sa iya, pabor ang kongresista sa constitutional amendment para sa economic provisions. Damlag pa, ginsiling man ni Governor Eugenio Jose Lacson nga kung para man lamang sa economic provisions, siya ang bukas para sa charter change. Gindugang man ni Escalante nga gina-monitor man nila ang natungdan nga mga grupo, labi na nga sa tunga sang gina-report, pagpamakal sang perma, kag wala man sila sang may na-monitor nga kasubong sini. Ang Liga ng mga Barangay sang Cadiz ang wala sang kasubong nga lihok. Tinawagan ko mga kapitan na base may mga pamda, ano ng stand ni Congressman, ano ng stand ni Mayor, anong yung stand, okay man sila, wala problema mo yun, initiative mo na wala pa, dito mga napinisito. Anong stand ni Kong ya, Mayor? Yeah, inisito, amending the Constitution and economic provisions. Sa Good Vibes, may isa ka lugar sa Bacolod City kung sa diin ginapatigay ng tree planting activities. Ang una, karon isa na ka tree park. Aton bisitahon ini sa report ni Romeo Subaldo. Daw mala mini forest kung makasunod ka diri sa may tree park sa Bacolod City sa barangay Alangilan. Sa tabok lang gid ini sa Alangilan National High School. Nagaidas ang mga puno sang kahoy sa sindi nga masobra sa 8 ka hektarya nga propiedad sang syudad. Pagsulod mo na diri sa area sa idalom sa mga puno sang kahoy, pamatsagan mo na ang matugnaw nga dapya sang hangin kay man. Napalibutan ka na sang mga puno sang kahoy nga daw yara ka sa sulod sang mini forest. Mahandong kag mabugnaw ang dapya sang hangin, bangod na puno sa mga puno sa nagkalain-lain nga mga species sang kahoy. Ang iban diri, mga native trees, kag ang iba naman, mga pine trees. Sa katugnaw, ang mga caretaker diri, doble-doble ang ginasuksok ng mga bayo. Sa subong abi nga makusog kag matugnaw ang dapya sang hangin, mas matugnaw pagid diri sa site. Ako na, 3 ni katampaw ang bayo ko. May sleeveless pa ko diya sa sulod. Pero tugnaw gina di, ma'am. Kaya nga hangin. Tugnaw gina di, ma'am. Bisan hindi mo nga chimpo. Bisan summer, tugnaw na di. Kitungod sa kakahuyan. Ano nga mga puno sa kahoy ari di? Mga labandi, mga mahogani, gemelina, may mga red lawaan, white lawaan, mga almasiga, mga damo man din mga dipterocarps, may mga mayapis na di sa plungan. Sa una, iya inisang DNR kag ilagin turnover sa Bacolod LGU.
2004, nagsugod ang mga tree planting activities sa mga eskwelahan, government offices, fraternities, kag mga private companies. Ang kampo kag kahilamunan sang una, subong matapos ang 20 ka tuig, amo na sini ang itsura. Mga 20 man ini ka tuig ang ginalagaan sa mga caretaker nga mga empleyado man sa syudad. Utan ka kampo tapos nagbakante, pagbakal nagbakante na balang wala gid as in tanom. Amula na ang gatubo ho, ang butong. Ang anong tubo? Ang kawaya na bala. Mga kawayan ng tanan. Oo, amo lang na siya ang makita mo diri nga galabaw kundi mga kakugnan lang ni mga tigbaw na bala amo lang na. Tapos kamo na din nanom? Ang mga estudyante may ara man mga office nga mga Mag-amo ning tree planting nga site sang una. Oo. May mga seedlings sang nanari-sari pagid nga mga klase sang puno sang kahoy nga inog tanom. May ginpatukod man diri nga ecotourism building sadto pero wala mahuman kay naabdan sang pandemic. Nagaserbi ang ini nga lugar nga tambayan sa mga estudyante. Ang lugar suwak man para sa mga naga-walking kag naga-jogging kay man preska ang hangin nga mahaklo mo diri. Sa Domingo, nagpadulong diri si Mayor Albi Benitez. Iyang ipabutyag ang iyang plano nga himuon ang lugar bilang isa ka green space para sa mga luyag mag-picnic sa mga park kag luyag mag-nature trip. Luyag sang alkalde nga i-develop ini. I-preserve ang kakahuyan samtang butangan sa mga area nga pwede pwestuhan ang mga turista. Nalipay ang mga caretaker sa sini nga balita. Nagapakita lang gid kuno nga kung ginatipigan ang palibot, tawo sa gihapon ang makabenepisyo sa ulihi. Barbs, ara iya kon matigayon nga mahuman ng proyekto, hindi ta magkadto sa malayo-layo pa nga mga areas. May tree park na sa Langilan. Kag Nick mag-unok mo kabalo no nga amo na natagili ka tahong duga labay lang tada akong kaisa pero wala pagi ko kasulod. I think busy na akong tagi na to. Kaya nagadabong na daw mga kahoy no pwede ka biking, giban pa nga mga activities. Kag amuyad tong napulo ka mga balita nga amo natipon para sa inyo sa Isos sa Negros. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosan. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, mayong hapon.